Sa tunga sang krisis sa ekonomiya kag pagsaka sa mga preso sang balaklon, liwat nga ginpamatudan sang Bombo Radio Philippines ang commitment sini sa pagserbisyo sa mga Pilipino kag paghatag sang bulig sa mga nagakinahanglan. Isa na naman ang nagdugang bilang bagong katapos ang Bombo Millionaires Club. Matapos ang gipatigayon nga grand draw sang Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM kahapon. Ang tagdaog sang 1 milyon pesos bilang grand prize winner amo si Cheryl Teologo, 39 anyos, residente sang Matinao, Barangay Bonbon, Butuan City. Nagamit siya sa proof of purchase ng Universal Robina Corporation Products sang ika-81 nga katapos ang Bombo Millionaires Club. Magluwas sa winners ang 1 million pesos. May apat naman nga nagadaog sang regional prizes nga tag 50,000 pesos. Sa Luzon, ang tagdaog sang 50,000 pesos ang halin sa area sang Bombo Radio Lawag. Ini mo si Vanessa Ballesteros sang Barangay 1 Lawag City nga nagamit sa proof of purchase nga Orocan. Sa Visayas, ang tagdaog sang 50,000 pesos ang halin sa area sang Bombo Radio Tacloban. Ini mo si Ronnie Galio, 53 anyos, residente sang Barangay Villahermosa, Pagsanghan, Samar. Ang proof of purchase among efficacy oil. Sa Mindanao, ang tagdaog naman sang 50,000 pesos ang halin sa area sang Bombo Radio General Santos. Ini mo si Edward Bayato sang Pulomolog, South Cotabato, kag nagamit sang proof of purchase ng Megacent Oil. Sa National Capital Region naman ang tagdaog sang 50,000 pesos nga ginlawag sang Star FM Manila amo si Helen A. Motol sang Molaves Street, Payatas B, Quezon City nga nagamit sang proof of purchase ng Universal Robina Corporation Products. Sa interview sang Bombo Radio kay Cheryl Teologo nga tagdaog sang 1 million pesos, iya ginpahayag nga sagid mismo kag ang iya bana ang nakabati sang ginlawag na ang iya pangalan bilang grand prize winner. Halos son ini makapating sang pinakamaswerte sa linibo-libo nga entry sender sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Plano sini nga magdonat sa simbahan, magpakayo sang balay, magbakal sang salakyan, kag magdugang sang pangkapital sa ila negosyo. Si Cheryl Teologo, 39 anyos, residente ng Poroksay, Sitio Matinao, Barangay Bonbon, Butuan City. Grand prize winner ng Buena Mano Salvo sa Bombo Radio Part 20 promo ng Star FM at Bombo Radio. Nagpasalamat ako una sa Panginoon pati sa Bombo Radio at sa mga sponsor na naging daan upang ako ang manalo ng 1 milyong piso at mapiling ika-81 na membro ng Bombo Millionaires Club. Ang 10% na bahagi ng aking napanalunan ay ibibigay ko sa aming simbahan, ipatatapos ko ang aming bahay, bibili ng sasakyan at idagdag puhunan ng negosyo. Inanyayahan ko kayo na makinig sa mga programa at sumali sa mga promo sa Bombo Radio Philippines upang manalo din kayo kagaya ko. Basta Radio Bombo! Ang tagdaog sang 1 milyon pesos nga si Cheryl Teologo. Sa liwat panginbulahan gid sa tanan naton nga mga tagdaog. Ang grand draw kag ang tanan nga draw sa tanan nga area sa lin sa week number 1 to week number 7 ang gintambungan gid sa mga representatives gikan sa Food and Drug Administration o FDA bilang pagpakita nga inilihitimo kag wala sang anuman nga hocus pocus. Ibaluan nga sa kabagusan nga dalagan sang Buena Mano Salvo Year 20 promo, araw-araw balde-balding papremyo na may kaspa kabagusan nga 8 million pesos in total prizes nationwide ang ginpanagdag. Nagpasalamat gid ang Bombo Radio Philippines sa tanan nga promo sponsors kag sa tanan nga promo participants nga nagupod sa pag-enjoy sa Barangay Diyos kag nangin maukod sa paghimo sang entries. Sa mga wala nalawagan, magbantay lang sa masunod pa nga mga papromo sang Bombo Radio Philippines.